komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time ay 1:43. Mayong hapon, sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati kaga. Welcome naman sa itong pagpangalagad sa sini hapon papalatuntunan. This is my life. Ano, tawa? Biyernes nga adlaw again, thanks God. It's Friday, Agosto 27, tuig 2021. Itong pagpangamusta, adi kon puno ang inyo sini mga sibot ko pagkabati ko. Ay, si ano, busog tinisbakan. Ang inyong mga tiyan, gali amo na gilibot silingon, no? Kung busog bang aton bala mga young ones, na mga, isang kibot ka sa mga terminolohiya nga mga nagatawa sa ilang mga bidyo. But anyway, sa kutog sa malabutan sa atong sinipagpangalagad karon nga hapon sa paglingaw sa inyo paagi sa sininga programa, This is my life. Ang pagpangamusta ko nakapanyaga na, tapos na nakamuda sa inyong mga responsibilidad, mga obligasyon, siyempre pahunay-hunay naman tao ya. Pungko-pungko gamay tulo pahuway sa ginawa medalom, tulusandig. Tulusandig, ano pagdihilay-hilay patong ang mga bati is samtang mga palamati na nagawpon, kay Tito Willow magkakaroon nga hapon. Tugtog, teknala stress kita, ha? Mag-off the night kita sa inyo, tag sa ka mga radyo, 684 kHz, kay sa mga palangga na ito ng mga tagpalamati nga nag-upload man sa atin via online, Facebook Live, nag-upload sa atin via YouTube, siyempre at Action Radio Bacolod, This is my life, kag sa atin man website, website sa Action Radio, www.actionradiobacolod.com.ph, ganyan, relax lang, relax lang ka mo dira. Relax lang, pero bisa nagalibog ang ulo pahigan anang ginapaligban ka mga problema kinahanglan kita makayuhom, pero kinahanglan na siling ko balang pagbugtaw gani sa inyong animo animo niyo sa kagahon pagbugtaw ninyo good morning di ba kag magyuhom bisa nagapingong pang imong mga mata kay pagmustas sa imong mga mata makayuhom sakit kung lapit ka sa bintana may kurtina adi pahiga-diga ng kurtina para makita mo sa naaw sang kasanag sang kalibutan para magbangon ikaw, kag magwa, kag magpinit. Para manami, kag matahom ang hulog nga adlaw, makayuhom, di ba? O, misan, ano din ang problema? Bisan pa dayon ang atong sini pagpakig atubang, kag pagpakig away pa sa paghatag proteksyon sa atong kaugalingon tungod sining pandemic, tungod sining COVID-19. Nabodo, ano, na ina. Hindi man ta makapanghay-hay, di ko manghay-hay, do hindi na na at bangon ng mga may pagyuhong sa aton mga nawong para manayanaya tulupon para nga malap na ng ibang dira nga nagaturismo. Ay, Tita Wilma, subong nga hapon. But anyway, dira lang ka mo, na? Lingawo naman ka mo ni Tita Wilma, sini nga hapon. Siyempre, dalagan sa aton sa ni panahon, hindi ko niya pag-untatan sa inyo adlaw-adlaw. Kaya nga, bisan paano mas, nagbubo naman yung tudong ulan, pamo ka na blaw. Kaya may man nga update sa COVID-19. Pero dugang pagyed ang nakuha to nato nga nakita kuman kay ina ang natungod sa dalagan sang aton ekonomiya sang ubala kita makatibawas mo kay damo-damo na rin sa mga kauturan naton nga wala sa mga trabaho, mga negosyo nga o di ba mga negosyo, mga negosyante nga nagabatyan, nagapang-hakroy. Pero pila na lang kaadlaw matapos na ning tigkiriwi tapos tigkiriwi ang ibang kami yapon nga tawag kiwi man yapon mga baba namon sa kapigaduhon kag kapurauton. But anyway, go lang gihapon kita, no? Padayon lang gihapon kita. Kag syempre magabasa man si Tito Wilma sang isa ka sulat pagi man sa atong sini messenger sa sini nga hapon. Bantayan ina karon.
Utong atong letter sender kay nga tituwin mga nasiklatan ko man. Amo gina basta nagaamat na bukay aton ba buhok sa bagol naton kalbo. Amo gina siya. Kag siyempre ang atong tagsaka horoscope sa sininga hapon bantayan man inyo tagsaka zodiac sign. Sa aton gali ano Tito Wilma sa aton FYI pila ka adlaw nga daw nagatutok si Tawe sa yung lawas si kahapon to mga swerte man to sa mga Pinoy nato mga OFW naton sa Dubai nga naging instant millionaire. Si Subong naman naka-experience kamo nga nagnubong inyo potassium. Ang potassium kung paano mo mabalaan nga naglow mo potassium, di ba pagi sa aton dugo, lab test or blood test, di ba? Pabalaan naton. Kaya ano mga nabatsyagan, ano mga dapat naton kaunon. Okay. Amo nang ipambit ko karon nga hapon. Kag sa may mga validated entry para sa aton top anniversary sa ARB, na itinabalo ka mo nga extended na. At tumatapos ang bulan sa Agosto, na ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Mabunot naman si Tito We karon sang isa ka winner. Sing-oyan sa inyo ang atong sinimabunutan iya karon na magawa tong sang 500 pesos nga cash. Okay? At na Tito Wilma, ang atong sinidalagan sang panahon, siniiya nga adlaw, nakasugod na to sang hiligad pang adlaw ng ITCZ mo, ng Intertropical Convergence Zone, amo ini sa karon ang dala sang paggulugal magalumon na to ng kalangitan, pagtupa sa mga ulan, sa nagkalain-lain na bahin, sa aton pungsod. Sa magluwas sa ITCZ, ara man ng Esterlis kay tuod, bisan nga na nagaulan, magalumon, pero ang kapaang ara ba, di ba na? Ang ITCZ, Tita We, nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas, sa Mindanao. Amo na forecast ng pag-asa kaina, na Metro Manila Calabar Zone, Mimaropa Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, sa mga probinsya sang Isabela, Aurora, Bulacan, Basilan, Sulu, kag Tawi-Tawi ang may magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob. Inadulot man sang ITZZ Esterly. ITZZ o kon Esterly, halong-halong nang baha among ganit bangan ni ginabaha ubaw pag magudutay lang nga ulan abaw ang baha gataas din ng tubig si mayo lang kung wala ka bala ginabatsyag mahaklo mo hindi bala ko magbaha mahaklo mo ang baho si ko ng allergy mo ara pa sa mga mahamot o sobrang hamot sobrang baho at takargin tutunlan mo barukoy ti amo na suwi anyway. Pero ang ibang nga bahain sa atong pungsod ang may magalumon nga kalangitan tubto magaluumon, no? May pagulugalom tubto magaluumon nga may panalagsa nga panaliti o kung pagpanaguob tungod man sang ITZZ o kung Esterlis na tanabala ni Tita Wilma. Kag siyempre dili sa aton sa Isla San Negros, Western Visayas sa Wete, Negros Occidental lang ang sakop sina, no? Dala na na. Kag Negros Occidental, Dakban, Western Bacolod, kita iya, may magalumon nga kalangitan karon sa maghapon-hapon na ara gina mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, may pagpanaguob ina tungod man sa Intertropical Convergence Zone. Tinggap niya naman sang hangin nga batyagan naton, halin sa nabagat na nakatundan pakadto sa nabagat na nasidlangan. Ina sa bugos din nga isla sang Negros Occidental. Ang bugos nga isla sang Negros, Tita Wilma. Kaya nga itong kadagatan na namin, kayo mayong duludakya sa mga kabaluran na mathanay ito dito sa sarangan man. Kagtaob sininga hapon, 1:48, ang hunas, karon naman 7:58 ng gabi, si Haring Adlaw, nagbutlag kain na 5:35, magatunod naman karon 5:58, iya, sang hapon. Ang temperatura, Tita Wilma, 25 at temperature range na 25 to 31 degrees Celsius. Pero dili sa among subong sa Dakban Western Bacolod, ang among mabatsagan nga temperatura is 29 degrees Celsius. Inagamay nato na update sa dilagan mo sa atong sinipanahon. So kadtuan nato ang pilapugin naton sa update ang sige na pangatubang naton nga COVID-19 pandemic. Kaya aton ahensya sang ikaayong lawas ang Department of Health na diwat nga nagpahanungdom sa tanan-tanan sa aton nga mas pagid kita nga maghalong tungod sa ila ginapaabot mismo sila
nagapaabot nga mas madamo pagyed ang ginatawag nga wave 6. Magsinta gani wave 6 babaw pa idalom, di ba? Itong lang taon sa chart, di ba? Muna, ang wave 6 sa mga kaso sa COVID-19 sa mga maabot iya nga simana. Tinghambal naman ni DOH Epidemiology Bureau OIC Director Alessia de Guzman na naka-record liwat sang panibag-o nga peak sang Agosto 19 tugtog 25 nga naka-record sa daily average nga 15,537 kakaso. Nga mas mataas sa peak o kung mataas sa itong Agosto 12 tugtog 20 nga 12,897 nga average. Di pa dayon man ang pagsakas ng kaso, especially dito sa Metro Manila. Saka sa 16% kumpara sa mga mga masunod na sinimana. Isang Agosto 19 to 25 naka-record sa average daily reported cases kung adar na 4,105. Mas mataas sa 3,543 sa other sang Agosto 12 to 18. Ang mga lugar may pinakamataas na kaso, Cavite, na sang August 25 na yan. Laguna, Quezon City, Bulacan, Pampanga. Pero sa gihapon, ang nagapanguna amo ang NCR, ang National Capital Region. Nagasunod ang Calabar Zone, ang Region 3, Region 10, kag Region 7 ang nagasunod-sunod. Kita pasalamat, kita bisan paano, no, ganit pinanglan, dugangan nato ng paghinay-hinay kag paghalong-halong. Ang mga health protocols, hindi din naton pagkalipatan. Sa mga palangga na itong mga tagpalamati dira sa piyak na isla sang Panay, sa kaiping paging isla sa Guimaras, tapos halong-halong kamo sa kutob sa aton malabutan. As always, hindi na-remind din na ni Tito Wilma sa ito, na kag speaking of bakuna, mga vaccine, ang Pfizer higing announce iya sa Food and Drug Administration o kung FDA nga posible posible ang mga COVID-19 vaccines mangin commercially available na sa Pilipinas next year matapos ang full approval sa Pfizer jobs sa United States. Bati ka mo na? Amo na siya. Kung mag-voice sale na gimanin nga Pfizer nga bakuna, o ganun, may bayad na. Dugang naman nakatulisang bagul, diba? Sa mga wala pa nakapabakuna. Possibly early 2022, amo na naging sabat yan ni FDA Chief Eric Domingo sang ginpamangkot siya sa isa iya ka interview kung saan maging commercially available sa publiko ang mga COVID-19 vaccine. Si Mana lang, ganun yung panugutan na sa US FDA ang full approval para sa Pfizer vaccine. Sa diin ini ang pinakauna nga COVID-19 shot nga nakabaton iya sang amo nga approval. Amo man sa Pilipinas, ang full approval sa Pfizer vaccine nakadepende iya sa igasumiter sang American Drug Maker nga application para sa Certificate of Product Registration o kon Market Authorization. Pero hambal ni Domingo sa ginpamangkot siya kung ang FDA nakabato na sang anuman nga application na from Pfizer nga interesado sila nga makakuha man sang full approval from the government. Siling ni Domingo, ang FDA, natong dali sa Pilipinas, siling niya wala pa. Siling niya, pero siling ni Domingo, nakapadala na sila sa mga requirements. Siling niya, nakapadala na sila sa mga requirements kag ang process para sa COVID-19 vaccine registration. Amo na nga atong
pulat-pulaton kag silusid-limon. Kung bala, ano ang matabo dira? Ay, oo. Kayo, ang organization FDA chief ni Domingo, no? Posible umpisahan na sang Pfizer nga magpangayo sang full approval sang ila COVID-19 vaccine sa iban pa nga mga pungsod. Kasi approve na to sa Amerika mo. So, ang mga EU natong subong after 1 year ina na mag-expire ina tanan. Kag pwede lang gamiton ang mga fully approved product. O silingon, ang mga nagpagsin, siyempre after 1 year, mag-expire na tanan, kay yearly na mo. Yan. So after sina, kaya ano lang ang magamit, ina mga fully approved products lang, amo ang may bayad na mabakal na. Pero di ba, sa budget ng atong gobyerno, after may booster ni preparasyon to paamo ka na bala, bantayan ta na ang development angot sina, no? Bisin ingon ta naman ang ekonomiya sa aton pungsod, kay posible sa katapusan nga maayong pasang 2022, let's say last quarter abi, October, November, December na, o kung tugtog sa 2023 makabalik sa ginatawag nga pre-COVID-19 pandemic levels ang nagsadsad ng ekonomiya iya sang aton pungsod na amo nang nangin bana sa National Economic and Development Authority to NEDA sa hearing man naging patigayom sang House Committee on Appropriations sa hagna nga 5.24 trillion pesos 2022 national budget ng gobyerno. Ang hambal ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua nga nagapabilin sa gihapon nga maayo ang ginapaabot nga pag-recover sa tungsod sa sining 2021 pa lang kay sunod pa sa iya kung tan-awon mas preparado sa karon ang gobyerno nga atubangon ang mga paghangkat sa COVID-19 kag pati na sa mga nagaguluwa nga mga variants ng virus sa mga nakaligad nga bulan. Kag sa record ban sa NEDA last April until June 2021 nagsaka sang 11.8% ang GDP or gross domestic product sa Pilipinas nga among pinakamataas na nakaligad iya nga 32 years. Kagbangod man sa vaccination rollout ng gobyerno, positibo ang economic team nga mamentinar ang target, mapabilin ang target sa pagduso sa 7 to 9% sa 2022 sa 2023 until 2024 na ara iya sa 6 to 7%. Okay. Ina ang atong sinis. Pilamang sa mga updates na share sa inyo karon nga hapon. Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Una-una na natong titubinumaan nga mga produkto iya sang Dr. Alfred kaysa na siling ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. pagbasa na ni Tito Wilma sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton sender karon nga hapon si Belinda. Nagapatawag kay Belinda. Magsayin Belinda, no? Patian mo nga mangalan sa mga 70s, 80s, mga mo na mga. Ang iya sini nga mensahe nagasiling, Dear Tita Wilma, diretso ba? May problema man ko ta, pareho sa mga nagapadala sa This is my life. Ginpensar ko gyud anay antes ko siya i-send sa imo. Kay para sa akon tama ka confidential. Ako gali si Belinda, hindi ko tuod-tuod nga ngalan. Sa sitwasyon ko, Tita Wilma, hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Tungod, nagluyagay kami nga duha, sang first casting ko, na wala nakahibalo ang amon mga parents. Natago namon ini sa ila, nag-happy kami. Labi na kon mag-updanay kami bilugad now. Da wala kami sudlan sang kalipay nga amon mabaysagan. Galing may problema lang, Tita Wilma. Nagbusong ako. Siya, amo ang amang. Wala ko na matago. Ina, kay naga-amat-amat bako ang akong tiyan. Hambal gani niya sa akon,
ipahulog ko. Tubtub nga wala pa nabalaan sang amon ginikanan. Pero naakig ko sa iya ta, sang nabatian ko ang gusto niya matabo sa amon mangin baby. Wala na siya nagpakita sa akon kalinsad to. Ang naghinulsul ako sa mga natabo. Ano ba lang dapat mo ang Tita Wilma? Kabalo ko, sala ang nahimo ko. Tungod, nagpatol ako sa akon pakaisa. Nga nabalaan ko man sa hindi pwede. Tungod, magkapamilya kami. Kung titaga sulod sa pensar ko ta, na daw mas suicide ko, kay nahablo ko kay mama ko kay papa ko. Inang rason ko nga yun padala ko ini sa imo, nga kabay tagaan mo man ko, sang akon dapat himuon, nga advice na maayo halin sa imo, no anak. Salamat gid, Tita Wilma, maayong hapon sa tanan. Belinda. Hindi ko kabalo kung ano ang isabak ko sa imo. Kaya nga ang imo sitwasyon, tama ka sensitive. Anyway, una-una sa tanan, Belinda, mayong hapon. May damo ganyan salamat man. Sa imo man pagpaambit sining imo sitwasyon sa karon, a problema sa karon. Hindi nila uglaho, budlay. Tama ka budlay, tama ka sensitive sa nasudlan mo nga problema. Una-una, pakaisa mo gud mo, wala? Pakaisa mo nakapabusong sa imo. Sabihin ka balugid sa tanan nga hindi gid pwede nga mo sila nga relasyon. Kaya nga magkadugo, di ba la? Isa lang kadugo ang nagapangalaytay sa inyo nawa. Ang pa mga kasigulangan, kapanaya, hindi na po dumabugtok din ang ila paginhawa kapag pangindi. Kasi ang mga epekto bala sa pagpangabuhi kay sa bungahon sa kanan, di ba? But anyway, why ko pa isin mo yung hapon? Ayo, may hapon, sorry lang gid inday, no? Kaya nga, kantuan ang problema man ni Belinda. May ara iyang basta magpakaisa kabudlay, magpakasal, di ba? Kabudlay magpakasal, especially kung simbahan. May ara man epekto kung kaisa nga, yes, kung magpakaisa, ang abnormalities nga ginatawag na gagwa sa bata. Di ba? May diferensya kung magkadugo ang nagahigugmaanay. Pero si problema na ina, ara na ina. Nga hindi na pwede mapabalik pa, kag hindi na pwede nga pangindian pa, kundi kinahanglan at kubangon na lang. Di ba na? Naghinulsul ka man apang ulihin na. Amo na yung siling mga tigulang, ang hinulsul sa ulihin, man mong sakto man, kaya hindi man pwede ngayon mo, mong sa kabagay, hinulsulan mo anay. Di ba? Muna sila nila, baw! Sa uli, kagtun mo gid ang siko mo sa tuman nga paghinulsul. Sitwasyon mo subong Belinda, tama, kabudlay ang mo gid. Hay ho. Sitwasyon guro ni Tito Wilma. Guro ha? Hindi, sa totoo lang. Wala ka na sugiran sini. Kundi mismo pamilya mo. Sugid mo sa tita mo, sa iya iloy kag amay. Kung mayo ang inyo relasyon, let's say kung may tita kada nga close sa imo, or tito nga close sa imo, sa vibes mo, bot silingan ba sa mga mo na masaligan mo na, so pauswas mo gid na, hindi pagtago-tagua. Amo na pinakamaayo mo yung himuon. Kaya nga maintindihan ka gid niya, or nila kung sino man ina. Kag maluoy pa sila sa sitwasyon mo. Kabudlay-budlay na mo. Si Mayo kay iya yan, naging luwas lang siya. Yung solusyon niya kasi hindi pwede. Kabalo man siya nga magpakaisa ka mo. Palagyuhan ka niya. O, siya nag-bitin. Nag-appear siya nga daw aso. Kanugunan mo na nga tao, no?
kanugon lang sang imong ginahatag nga pagtamod sa iya. Makon mo wala ka mo gusto nimo kay inaw sa una-una pagsang imo iya nga mensahe nga wala ka mo kung magkadanay ka mga duwa daw wala ka mo butangan sa kalipay nga inyo na batyagan, and there you have it. Ala na ang silta sa inyong himo problema nga dako. Di siya yan, lalaki. Pwede siya makapalagyo pag kung diin siya manago, di ba? Mapalayo-layo, mapauro amulya kung ano, oo. Pero hindi, din ka na imo ito, balik kasi hindi bilinda nga nagaproblema. Tungod ara na ina kag problema na ina bilinda at tubangan. At tubangon mo nga may kabakod, at tubangon mo nga may kaisog, at tubangon mo nga preparado ikaw sa kung ano ang manginbungahon siya. Ginikanan mo, ginikanan niya, of course, yes, maakibili na. Mga tiya mo, mga tiyo ninyo, kag mga tiya ninyo, may ara nga magbatsyag sang kaluoy, may ara nga magbatsyag sang taugot kag sa akin. Maaking man sila pero sa ulihi, maintindihan kanila, kag buligan ka, na malampuasan nila. Alang-alang pabayaan nila ikaw sina, no? Sino pa bala, kundi ano, ang pamilya mo gihapon, amo ang magsalod sang tanan. Wala sa ibang nga tao nga makabulig sa imo kundi mismo pamilya mo. Sa kun ara ka na sa ital-ital na sitwasyon, dulot sang problema nga ginaangkon mo. Pero hindi bilinda, hinahanglan mo gid ang magpakaisip. Hindi pag-ihulog ang bata. Magpangamuyo ka, magampo ka sa mahal nga Dios, natagaan ka lang permis ang masanang nga paminsaron, matawhay nga balatsagon, nga hindi ikaw magrebelde, kag magsisino ikaw sa maay na sitwasyon. Ang bata wala iya labot sa inyo kasalanan nga ginsino. Inosente ina iya, anghel inang bata nga ina, nga wala hinanungong. Hindi siya pag-ulanira. Magpakatarong ka, himo ang makapaayo para sa imo. For sure, and I know nga may kahadlok ikaw sa mahal nga Diyos. Ang amay sina na pakaisa mo, kung ginpalagyuhan ka, iampo mo, ipangamuyo man sa mahal nga Diyos. Ang ginuunang bahala sina sa iya. Ang Diyos nang bahala sina sa iya. Kay kabalo kita nga ang Diyos makatarungan. Diba? Katarungan, diba? Siya ang dati. Siya ang mahimo sang nagakaigo nga bagay sa sinang tao nga nakapabustong siya. Kabay, ito siya, hindi kayo magpa-apekto. Okay, ato ba nga? Kaya mo na patiha ko. Ha? Sa subong daw, hindi ka kabalo kung anong himuon mo. Pero magpakabakod ka lang kang mag-ampo sa iya. Kapit ka lang sa iya, hindi ka giniyak, sinapagpabayan. Kagkaba nga inatanan, ang natabo nga ina sa imo, kabuhi, inday bilinda, magaserbi iya nga leksyon sa imo. Magaserbi nga leksyon sa imo, magaserbi nga leksyon sa ibang paginaton ng mga kabataan nga pamatik ay nag-upod sa siningang hapon sa This Is My Life. Nga hindi dapat sundon ang amo sina na manghitabo. Kag hindi man dapat saligan gilayon ang lalaki. At unless kung makasiguro ka mo na sincero, ilabi na kung kadugo niyo, hindi gid kamo magpatol. No? Hindi gid pagpatunan, basta kadugo, ba mga anak ko, gamitan nyo man, hindi lang ang inyo balatsyagon, kundi paggamit ng balatsyagon, usdan gid naton sa paggamit sa aton paminsaron, para hindi kita masulod sa tuman kabugat na sitwasyon. Tuman kabugat na problema na tama man kabudlay silbat. Ha? Hindi binindan leksyon ini sa imo, magpakabakod ka, ibunag ang bata. Ara sila, hindi ka na nila pagpabayan. Tamayon ka Manila, pabay ilang sila. Basta nagapakatarong ka, mabaton ka gihapon sa imo pamilya. Kaya wala kang makabulig sa imo, kag makasuporta sa imo, kundi sila gihapon. Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat gid sa imong Inday Bilinda sa ibang paginatong dira ng mga kauturan kamuman. Ha? Pwede niyo ma-share ang mga itabo sa inyo kabuhi diriya sa This Is My Life. Pwede ninyo ma-share kay Tita Wilma. Kag pwede man ninyo
mapadala diri istorya na mga katag inspirasyon, problema na gusto man ninyo pangayon sa personal advice ni Tita Wilma. Pwede ba ninyo mapadala personal sa iTunes sa Facebook account? Kaya mabato na ito na via messenger, private message siyempre. Sa iTunes ni Facebook account, Wilma Antupina Sugaton, click nyo lang sa message, type nyo lang ito ipadala, mabasa na ito nila on air. Ha? Okay. Yes, preparar ka mo, dugay-dugay. Sa mga may entry, may mga validated entry. Kapag balik na ito, dugay-dugay, magabunot si Tita Wilma sang aton sini winners ng 500 pesos nga cash para sa itong anniversary sa ARB. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a... Sige, mga namiyaw sa aton mga ka-live. Sa mga ka-live na ito, din ako Ma'am Ana Sinodo, good afternoon. Salamat, Gid. No, kay Miss Homalumina, mayong hapon, Miss We. Tito Wilma, yes, so salamat, Gid. Gaulan da guro sa ila ay na. Christine Minias Villalobos, mayong hapon, Tito We. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Wow, in the Ronnie Rihide Trava, mayong hapon to Wilma. Mary Ann Fernandez, yes, salamat, mayong hapon man. Juvie Monares, salamat. Amugin Tita, Siliniana Senora, Amugin Tita Wilma. Think positive, always pray, importante sa life, kag always pamati, monitor sa Action Radio. Thanks, Ged. Tita, sa Sunday, ang August 29, kami nga mga aglipayanon, mag-celebrate sa ikan 119th proclamation anniversary sa Iglesia Filipina Independiente. Thanks, Gid. So, happy celebration para sa ika-119th proclamation anniversary sa Iglesia Filipina Independiente. And they're na okay, Ana. Kay Roxani Martinez, yes, mayong hapon man. Hi, Tita Wilma, sugaton watching live gig ko diri sa balay. Gahilay-hilay lang. Elisa Arellano Idanio. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless and more power to ARB. Yes, Ma'am, thank you, man. Feby Habagat, mayong hapon, Ma'am. Yes, hello, Action Tito We, good PM monitor kami dari gihapon sa Mycelin Homes. Please tamyaw sa kay Kumari Sally Inulan Perunilla and her family sa may bata. Stay safe and healthy always, Tito We, ha? And may God bless you and your family, Tito We. O salamat, Gid. Ma'am Virgie Alpinda, sa imo man kay sa bugos mo nga pamilya. Hi, Ma'am Wilma, monitor ko di sa Pangasinan. Nanamian gi ko sa imo tingog, thank you, Gid, paulam lang ni Lord, no? Halin pa sang una nga ara pa kuda sa aton lugar. Kumusta? Kumusta ko gali ang pamilya ko da sa Balatong Manduaw? Sakto na. Pamilya Kilanan, pamilya Kilanan, halong permigid kay uso trangkaso subong kabate. Kamo na, alini na kay Rufina datuin. Nick, sila Tito We, yes, mayong hapon. Poseidon Fish Pen. Barangay Linaon. Okay, good PM. Monitor lang di sa may Poseidon Fish Pen ko no Barangay Linaon. Wow, mayong hapon lang da. Ma'am Starmel, yung gahong Tito We ay mas sleep na ko dugay-dugay. Watching from Minnesota State. God bless. Okay, well, Ma'am. Thank you, Gid. Monitor lang handumanan. Good PM Action Rufina Gabino. Yes, ada man si Ma'am Lani Rumiano mayong hapon tawi. Naga-monitor man ko gyapon sa radio. Thanks and stay safe. Yes. Ati Kim Eriman, mayong hapon man kay Cathy Ver, kay Lito si Condesman from Kingdom of Saudi Arabia. Yes. Paano makasali sa promotita GPS? Manug tapos na to. Pamo ka na bala. MCJ Iwong. Iswi damo na nagkatabo ka sa wahay magpalaka isa okay man ilabata ho man to, pero usually may ara gid abnormalities nga gagwa, if not sa first generation, second or third generation wala mga something na amo sina. But anyway, thank you, Kid, no? At si Tatay Teddy ga monitor man di, yes, and their runs. At Tatay Teddy mayong hapon.
Okay. Araman upod sa itong si Miss Margie Hanivan, family mayong hapon lang da. Nini kabata sa barangay Masulog, dira sa Canlaon City mayong hapon. Thanks, Gid. No? To Eric, salamat, Gid. Christine Minyas Villalobos, monitor lang kami di sa barangay. Pandanon. Jovi Moinares. Yes, thank you, thank you. Balikan talang kamo karon. Yes, kay Kagawad Ruel Alarcon, mayong hapon da, na sa inyo. Salamat, Gid. Sa barangay Bata, kay Emil Lopez, nag-open man sa iTunes Live, kay Kathy Veer. Balikan talang kamo dugay-dugay. Anay DTX 500 capsule ina pa naman. Alas 2:32 na. Preparar ang inyo dira mga radyo tunog-tunuga para kabati man kamo. Ang inyong mga cellphone inyo ringing tone patunog-tunuga man para hindi ninyo ma-miss. Basta ikaw pa lang ang mangin winner naton. Para sa aton stock anniversary sa ARB. Pero sino ay man pula sa lang. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na gila pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ate tunog na dang imo ringing ton? Nakabunot na ko bala, ha? Sinahanglan pamati maayo para mabalaan mo kung ikaw ang aton winner subong para makasabat ikaw gilayon hapos lang niya. Hapos lang ang pagdaog kay nga pagsabat mo away na damo ri ko biko si Trawe iya 500 pesos nga cash ang aton sininga pagabatunon. Sinuayhan siya. Kunara na siya sa aton sinilinya. Hello, B? Hello? B? Wala. Yes, mayong hapon. Ngayong hapon. Nami isang tingog, diba? Sila na edad mo? Yes, ma'am. Sila na edad mo, ma'am? Lang 23, ma'am.
Ay, kahubin-hubin pa dubli ang tres. Oh. Si Janeline eh? Ano to, di ma'am? Masinok niyo. Hindi niya laog-laog totoo niya. Ganda radyo mo daw, wala? Oy, mandar radyo. Ay na, no sitwasyon ni man. Sino niya si Janeline Sogdon eh? Oo, ma'am. Janeline, ikaw ne? Oo. Pamati ka sa Action Radio? Pamati, ma'am, may supad balay namon. Kaya wala kami, ma'am, radyo, ma'am. Dira amo na galing suki mo, tupad balay mo, dira ka perdi Oo, ka ma'am, pusing. Wala Oo, pa kami taga nabakal Marisya ka, radyo, day? ma'am. Hello? Janeline, taga Hello? Marisya ikaw? Ma'am? Taga Marisya ikaw? Oo, ma'am, taga Marsha ako, ma'am. O taga Marisya ikaw? Kilala mo ang nagangin mo na istorya, Subong? Hello? Ang babayi? Sino nga babayi? Hello? Ma'am, hindi ko mamaano, ma'am. Pero ang pamati lang ito bang bombo radyo. Wala ko, hindi ko kilala sa mga ma'am. Mahulugon pa akong pulungkuan. Ahay. Kung napamati ka sa Action Radio, ari na lang, Kung napamati ka sa Action Radio, anong programa ang ginapamatian mo sa Action Radio? Gaya ko, isa ka programa, kag isa ka angkor sa Action Radio. Sino ang kilala mo nga mabatian mo sa radyo? Sino? Jameline, hindi ka pang pagpadagong 500. Ma'am, ang sinasani gatas mo po. Sino ang ginapamatian mo sa Action Radio? Okay na ka pa. Nakaduha ka na. Just na to. Ay, na. Ate. Ma'am Janeline. Ma'am, mangayogig ko man pasensya. Mangayogig ko pasensya. Ha? Mangayog ko pasensya, mabunot lang ko lain nga winner. Hindi man ko gusto, hindi ka sakit man na tuod, pero hindi ka kasabat, lainin mo sabat kay Tita We. Ha? Sorry, Ma'am Janeline. Sige, bye-bye. Mabunot tuliwat winner. Na? Sinuayahan ang dason ko nga winner, nanuman. Kay siya mo tayo, ang napamatian niya sa piyak nga balay mo ang iya suki, kaya wala siya radyo. But anyway, okay lang na, Ma'am Janeline Sugdon, from Murcia. Mabunot lang si Tita We, kaya nga, ini nga promo na ton para niya sa aton mga palangga, yun nga mga tagpalamati nga nag-upod sa aton. So, it's unfair naman para sa ila. Sakit man, hindi man ko natani gusto, pero tani ko natagaan mo lang ko isa ka program sa Action Radio, kay isa ka angko, pasalamat na nangadako halin sa akamon diri sa Action Radio, ha? Okay, so, bunot si Tawe, hello? Nabunot liwat si Tawe, isa na tong ka-winner, Astral Race, no? Okay. Prepare nyo danay, daligid lang ang inyo anay liwat ng mga cellphone, dira iya, no? Alert lang kita, ang inyo mga radyo pamati, mayo, para nga maka-winner kita. Hello, mayong hapon. Hello? Hello, good afternoon. Renaline, ikaw ni? Oo, ma'am. Renaline, taga-diin ka, Renaline? Taga Barangay 6 sa Landon. Barangay 6? Sa Halandon, Barangay 6? Oo. Pila nang imo edad? 25 years old. 25 years old. Gapamati ka radyo? Sabi ka gapamati? Isa gano'n ako sa may Facebook. Ara ka sa Facebook Live, oo. Kilala mo kung sinong ginaistorya mo? Ano ginalantaw mo na sa Facebook, Subong? Subong, wala ko sa kaya duty ko. Duty ka. Pero anong ginapamatian mo? Anong ginapamatian yung estasyon sa radyo? Action Radio Bacolod? Action Radio Bacolod? Action Radio, gapamati ka mo to sa inyo balay? Sa balay namon, man. Pero kung sabi ko sa Facebook Live ka lang kung nara ka sa work. Bisa na online ko, makita ko. Sige. Sige,
Taga, iko bisang ginapamatian mo, bisang isa lang ka ang foreman sa Action Radio. May kilala ka nga taga Action Radio, may ginapamatian? Oo, sila ni Brian Morden. Oh, sino pag-giyad? Isa na lang. Si... Ihatag kong 700 sa imo. Sino pa? si Rex Cantong. Oh, si Action Rex Cantong. Okay na siya. Kapamati ka. Botilingon, familiar ka sa Action Radio Bacolod. Well, anyway, sa imo, Ma'am Rinalyn Cordero, salamat din. Congratulations. So, wait ka lang sa notice ng isa ka remittance center nga ipadala sa imo sini cellphone number. Ikaw ang atong sini-winner sa 500 pesos niya cash. Ha? Ma'am, thank you, Gid, and congratulations. Sige. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, Saliwat, congratulations sa ating winner si Rinalyn Cordero, 25 years old, sang Halandon, no? Barangay 6, Bacolod City. No, thank you, kid. No, okay. So, padayon si Tita Wilma, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na. Since nga alas 2:41, hindi na ako FYI. hindi ko mag-FYI, kung kulangon naman akong tempo para sa itong horoscope. So, magabasa na si Tita Wilma sa aton sa ni horoscope para karon nga adlaw. Bantay ninyo inyo tag sa zodiac sign. Okay, para sa itong horoscope karon nga adlaw, Biyernes, Agosto 27, tuig 2027, 21. Una-una na, dali lang matamyaw lang sa happy birthday sa mga nag-celebrate ng birthday today, no? Sa mga celebrators for today, happy birthday. Sa mga mag-asawa man yung nag-saulo sa nila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Kay Miss Joanne Hano, sa Sansum, happy birthday sa inyo. Salamat din sa inyo pag-upod kay Tito Wet karon na hapon. Happy birthday, Miss Joanne Hano. How young is you? Okay na, no? Tatuay natin ang unang zodiac sign, Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, October, September 23. Virgo, relax. Karon nga adlaw, hindi ka magpadala-dala sa silabo sang imo balatshagon. Ano man ang imuon mo karon nga adlaw, pamensaron mo gid anay. Kag isa pagid, kung din daga sinubot-gubot kag ilang mga topiko, mga wala pulos, in short, chismis man lang, hindi pag-uyan yung oras mo sa ila. Relax ka na lang. Kada karon man nga daw, pasalamatan mo kung anong maabot na blessing sa imo. Mga maswati mo nga mga numero 15, 22, 45, kag 30. Tangerine is your lucky color. Mga Libra, yes. Ang Libra na tao, September 24, tugtog October 23. Sa totoo ng Libra, damo bilid sa imo mo. Damo yung nagadayaw kag nagabilid sa imo abilidad. Inang mga nagapanghalit kag nagakriticize sa imo, nagapakalain sa imo, hindi mo na sila pagsapakon kung ano man ang ilagi na hambal. Kay ikaw mas ikaw nga kilala base sa imo mga hinimuan. Get mo? Ay, hindi ka maparito kay madala ka lang sa mga negatibo. Mo pa na tinisar mo. Mga maswati mo nga mga numero Libra, 45, 22, 35, kag 11. Crimson red is your lucky color. Ang mga Scorpio, yes, ang mga Scorpio na taon October 24, tugtog Nobyembre 22. Kabalugid ang kabalaran kung daw anong imo pagpaninguha, kanang imo pag-antos kag pagsakripisyo. Tungod sina Scorpio sa imo horoscope, amat-amat mo na nga makita ang resulta sa imo mga pagsakripisyo. Mangin maliphayon ikaw. Kag pagkatapos, mabayaran mo ng imo mga kautangan. Buot silingon, magkatulot bawas ka na ka makaginhawas ang nataway. Scorpio, mga maswerte, mga numero 12, 21, 35, kag 52. Cyan blue is your lucky color. Mga Sagittarius, yes, ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tugtog, Disyembre 21.
Ari, may duha ka event nga maabot. Nagagamo pang pensar mo, nagagamo pensar mo kundi nang pilion mo sina. So, ibaluon mo kung ano ang manging epekto sa imo choice. Ibaluon mo kung ano manging epekto sa imo pilian sa duha ka event ni ina. Kung bala maayo or hindi. Kag isa pa gid Sagittarius, halungan mo man ang imo health or ang imo ikaayong lawas. Mga maswati mo nga mga numero 26, 15, 52, kag 33. Mango, orange is your lucky color. Mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tugtog Enero 19, may negosyo ka, mo ginatawin pamangkot, may hindi kay parte na sa mga negosyo mo, na kung may negosyo ka, magsin ka negosyo, do kada ko, bisan gamay-gamay lang yung negosyo, bisan tulad tinda, man kung ano, abi mo, may nakakita sa imo abilidad sa pagnegosyo. Kag mahatag siya bulig para sa imo. Either from your own family, o kung friends mo, o kung sino dira nga mga kilala mo. Kung may ara pagido, kung may mga ging pangabay man ikaw, no? May mga ging pangabay ikaw, manging malipayon ikaw sa epekto sina. Ano ba ito? Wow, abi, hupi kita we. Pero Capricorn, sa sa imong horoscope, stay humble. Mas wati mo man nga mga numero 31, 25, 42, 12. Siya naman brown is your lucky color. Yes, sa mga Aquarius, ang mga Aquarius sa mga tao, Enero 20, tugtog Pebrero 18, subong iya nga adlaw Aquarius, madiskubrihan mo ang talento sa imo sini bata sa mga kabataan o mga kahinablusan mo man or within your family dira, no? Madiskubrihan mo, madiscover mo na. Kag may mahimo ka nga bullying nga daw wala mo man gina-expect para sa iya. Kung may problema, karon nga adlaw Aquarius, sa horoscope, hindi ka mag-panic. Relax. Take it easy, okay? Masulbar na. Mas wati mo man ng mga numero 8, 46, 39, kag 14. Pan yellow is your lucky color. Okay? Inang-una nga bahin sa itong pagbasa man sa inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Karon iya nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:46. Relax lang kasi Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon. Salamat, Gid. Sadya. Rufino Era Gabino, salamat man. And of course, Tito We, no, kay Lilia Mansepa, yeah, ma'am, good afternoon lang da. Naman si Jana Costa, salamat, Gid. Kay Sis Eugener Gilisanga, Liza Monte Castro Narciso, salamat man. Kag syempre araman si Ati Kim Eriman, kay Richelle, yes, kay May Torres, kay Rani Joseph Cyril, kay Roxanne Martinez or Roxani Martinez, salamat gid ha. Kay Juvie Monares, kay Christine Minias Villalobos, Jamaka de la Cruz Manay, thank you kid. Kay Shane Ruado, no? Kay Shane Ruado mayong hapon. Sir Alex Montaño, I'm sorry. Alex Montesa, good afternoon. Kay Weng, di na to si Weng. Kay Weng Serrano. Kay Brion Nilbert, good afternoon man. Titawi hingagaw lang ko sa programa mo nga din ka naghalin ng lugayawan ka, Sir Alex. Okay, thank you, good Sir. Salamat sa paghingabot, gid. Brayon Nilbert, good afternoon. Thank you, gid. Kay Weng, thank you man gaulan sa ila, guro ay, no? Kag mayong hapon man dira kay, hara man sila ho,
Kay Lito Sicondes, kay Ira Cabansagan. Ira Cabansagan, Inventor Talurong. Sounds familiar. Dino Alik, kay Krisnan Gray Balguna. Kay Ronel Aguyong, kay Chileski de los Santos, kay R.A. Lamas, salamat gida. Kay Jules Lucasan, Michael at Altiche Victoria, thank you. Joy Mahilom, kay Kathy Calatrava, salamat man kag mayong hapon. Kay Yen Gregas, ma'am, good afternoon. Yen or Yener. Pa mo nga na bala. Salamat gid kag Nelisa Belvis Alpay. O enough ni nanay tawe, ha? Okay, dali gid lang be. Yan del. Ay, Melili Oligo, din ka mo nagalalin, nga magulang ka mo nagululot. Melili Oligo, Yandel, Den Reptolas, Lapaseran, may hapon ko no. Maria Teresa Ofelinia, kag, tawe good mo lang gid ka mata. Ay, napiyungan, Maria Teresa Ofelinia, oh, love, thank you man. Okay, relax lang anay, dali lang yan. Padayong si Tita Wilma, kadto na kita sa pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa itong tagsa iya ka horoscope. Pisces na kita, Tita Wilma. No? Sa mga Pisces, mga natawa Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Pisces, ang ara subong sa pensar mo para sa imong tanan mo nga nabalaan subong adlaw, amo ang magbago ka. Magbago sa ano? Ikaw lang ang kabalo kung anong dapat mo baguhon. Gani, kinanglan mangin mahinalungon man ikaw. Kag may handurawon ikaw nga hitabo karon nga adlaw, ano na naman ina. Pag kinanglan, Pisces, mag-focus ka man sa imo trabaho kag sa imo pamilya. Mga masuwati mo nga mga numero, just 58, 25, 32, kag 7. Scarlet red is your lucky color. Awis, ang mga awis, mga natao, Marso 21, tugtog, Abril Justin 9. Ang ma-close mo, nga kontrata karon nga adlaw, makabaton sang award, Aris. Kag abi mo,
madamo ikaw sang mabuligan sa imo mga ginahimo nga mga hilikuton nga magbulig sa mga kubos. Amo na yang imo kalipayan mo. So go and go ka lang padayon na sunod sa imo horoscope Aries. Kaya ang grasya nagahulat man sa imo. Mga masuwat yung mga numero 22, 57, 32, 12, 9. Electric blue is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, oy mag-pray ka. Mag-pray ka, mag-share ka, hindi mo man paligaron ang kahigayunan nga makabulig ka sa mga elders, sa mga orphans, busingon sa mga ilo, nga mga kabataan, sa mga elders, sa mga tigulang na nga wala sa may nagasapu, pubuligan mo, Taurian. May maay nga pala tanda ng imo pagkamaalwan. Masuwati mo man nga mga numero 10 sa 21, 35, 10, kag 46. Shocking pink is your lucky color. Mga Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21 to Junyo 21. Ara sa imo mga kamot nakadepende ang imo pala abuton. Abi mo, may nagahulat lang. Ana. Gemini, kung himuon mo ang imo mga ginaplano, kinahanglan, maghulag ka na kay may kaayuhan nga nagahulat para sa iyo. Mga maswerte mo nga mga numero 28, 12, 45, 22. Pearl white is your lucky color. Ang mga Cancer naman, ang mga Cancer na tao, Hunyo 22 to Hulyo 22, nagkakadlaw yun na dayan mo. Ang mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22, tunan mo ang napili mo nga pala nga buhian. Kaghimuon mo ang nagkaigo nga mga tikang nga makabulig para mas pagin nga mag-improve ang imo isibalo sa sina nga pata. Masuwati mo nga mga numero 7, 25, 45, 26. Kag ang katapusan nato ni Zodiac Sign Leo, ang mga Leo ni tao Hunyo 23 to 22. Abi mo ba Leo kung ano imo ginhimo? Malipay ka sa mga feedback sina para sa imo. Kag inang mga nagapanggarit-garit sa imo, inang mga nagasunlog-sunlog sa imo, kag nag-criticize sa imo, abay, ilang na sila, hindi ka magpa-apekto sa ila, kay mga nega na sila. Hindi, amo naman si horoscope, hindi ka magpa-apekto sa mga nega, na? Mga sunluganon, mga manugan, ito, ilang na sila, kung naman yung kalipay nila, biit. Okay, masuwati mga numero karon nga adlaw, 7, 45, 28, 23. Push pink is your lucky color. So, nabatian na ito, nangitong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon niya nga adlaw Biyernes, Agosto 27, 2021. So, sini nga bahin. Let's pray. O, dinin niyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo. Sang Orasyo Imperata by Toxic COVID-19. Orasyo Imperata by Toxic COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo pagtabang, batok sa COVID-19 virus, nga nagtuglag sa kadamuan, kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma, kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo, paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog, sa paggamit sini mga bakuna, sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon,
pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. In punto las 3, Action Radio Philippine Standard Time, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpupod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa orason para tabatog sa COVID-19, kag siyempre man sa itong 3 o'clock prayer every afternoon. Dila sa Macabebe, Pampanga, yes, mayong hapon kay Antonio Baronio and family. Salamat, Ged. No, kay MD, ba naghingagaw pa sila, GP James, paano kami kadaog kung mga, wala sa COVID-19. Hindi niya raffle ni Toto, no? Explain ko lang to James. May-ari ni siya validation through cell phone. Ang iya sininga mechanics is gin on air kanina before for almost for more than a month na. So manung tapos ni aton promo hindi kasi comment naton ginakuha. Okay. Didi alohaniem so mayong hapon. Action Tito Wilma pamati lang kami barangay Antipolo Ponte Vedra. Adlaw kids. Alohaniem to family. Salamat, God bless us all. Okay, thank you man. Kay Junjun Dueno Bao. Gingagaw sila ayo din kamo ng Galili na bugtaw na ubusan load. Juna si Balius Dusilio, good afternoon. Okay, si Tita Wilma wala na sa panahon gani kita magapaalam sa igban pagpangalagad sa karon nga adlaw Biyernes. Pangalan naman mabilin nga Bible verse of the day halin sa 2 Peter chapter 3 verse 8. But do not forget this one thing, dear friends. With the Lord, a day is like 1,000 years. And 1,000 years are like a day.
Salamat gid sa liwat, mayong hapon, buwas na naman. Standby sa itong mga drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!